Firing line. Police Captain Ramel Bustamante, ang Deputy Chief of Police sa Talisay PNP. Captain Bustamante, sir, mayong gabi sa Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Good evening, Action Mario, Marlon, no, kag sa Action Radio nga tanang kapabati. Salamat good sir sa time. Unahon ko lang sir, ining nasa puwan kaina nga bangkay sa may barangay Matabang, ginapatihan nga di biktima sa pag-salvage. Anong latest sir, sir? May ara na gid man pamilya nga nagkilala sir? Yes, Action Marlon, no. Aha. Kagina lang, no. Siguro yun lang, mga ataran, mga 5:30, no. Kagina may nag-surface dire nga pamilya nga according sa iya, magulang niya, no. Okay. Kaga ang residente, no. Residente din sila sa barangay Handumanan. Dari sa Bacolod. Oh. Yes. Oh, sinong ngalan sir? Ang pangalan niya si Hermar Samurillo, no, Ikagayaw, 31 years old. Oh, sulitan ko lang sir, Hermar Samurillo. Salmorillo. Okay. Samurillo. Okay. Yes. Mga pilang edad niya sir? Ini siya, no, 31 years old, no, kaga single and resident of Purok Dapilis Barangay, Handumanan, Bacolod City. Aho. Na-istoryahan nyo man sir ang Yasari family. Anong panugiron nila sir? Yes, according sa pamilya, no, ang utod niya ngayon, no, according siya daw, why magiging permanente sa trabaho, construction workers, Aha. kaga kung kisa hindi man ni kapuli na sila lugar sa nila, pero na-identified niya through Facebook, no, nakita niya sa Facebook, no, Mhm. na regarding sa mga tato sa lawas niya. Mhm. Aha. So ang bangkay subong ara man ng pamilya sir. Ano gid ang pagkilala nila sa sining biktima sir? Way man ni so far sa pag-check nyo sa record sa PNP, way man na sa record. As of now, no, based sa utod, no, of course, no, ang hambal niya isa daw ay man-record ang utod niya, Mhm. but still, no, may kintas na kita ng mga personnel nga mag-coordinate, no, kung ano gid balay niya ang background ni Hermar. Aha. Okay, balikan ko lang sir, paano nyo na-receive ang information nga may bangkay kina sa Barangay Batabang? Actually, no, ang may border kita dira, no, sa going Bala Ruins, no, nagtawag diri sa aton, Mhm. na may nag-report sila sa ila ng tao nga may nakita nga sa kilidalan nga nagahigda, no. So outright nagkadto kita sa area, pag dito nato na discover ang atong biktima, no, nga nagahigda, no, kag may igos na bala sa liog. Aha. Anong plastada sang victim ni sir? Ang report ka na ba tuntang nga nakagapos ining kamot o nakabaklid ini? Yes, nakagapos ini sa likod, no. Oo nga nakabaklid ini, Oo. no. Kaga ini naka-half naked ini siya, no. Naka-short lang ini siya, kagway ini siya sa upper garment, no. Mhm. Ang atong biktima. Oh, magtawag ta baklid ang duway ka kamot ara sa likod nga may higot. Yes, ara sa likod, na nakahigot, no. Aha. Anong gingamit nga PC, okay. PCO. Oo. How to raise the report nga may ara pa sa busal sa babaya ng plasada? Wala siya. Ang nakatabon sa baya is hood, no. Okay. Kung makita nato ng open lang nga hood na, o Mhm. pwede lang nato mano sa liog, Aha. during pandemic na gumawa na siya. Aha. Okay. Anong pagpati nyo, sir, ang krimen ginhimo sa ibang nga lugar o kung dara mismo sa ginbilinan sa isa nga bangkay? So, based sa resulta, no, sa atong pag-imbestigar, no, pag sa actual, no, nga nakita natin, dira mismo, no, kapati kita nga dira mismo gin-execute, no, Aha. tungod nga may na-recover kita sa area sang duwa ka empty shells, no, o basilyo sang caliber 40, kaga deformed slug, no, sang caliber 40 nga armas. Aha. Bulobanta nyo, sir, sa amo ni nga manera nga pagpatay ni mga pilak-bilog nga naghimo sa di? So more or less, no, kapati kita nga sa tatlo, hindi magdubo sa tatlo, no, Mhm. ang himo siya. Okay. Why gid sang nakamutik nga residente sa lugar? Anong area, sir? Layo ang mga panimalay? Ang area, ara ini sa access road, no, from Aha. Bacolod, going Bacolod to
to sila, no? So, ari ini siya, lapit lang niya sa boundary Bacolod sa Talisay, no? Mhm. Pero ang area, ma-considered natin nga daw maligo naman gini sa mga lugar, kaya ini pamalay, no? Aha. Kung makita natin na from Banga Ruins, siguro mga more or less mga 700 meters dira, no? Kag may tay-tay dira, no? Why gina dira pamalay. Aha. Dara sa may mga kugon nga area, sir. Yes, Dahil yes, kugon. Oo. oo. Oo, so medyo layo-layo. Kag why gid sir sang may isa ka mo nga na istorya nga naka bati lupok, nakakita sa pila ka makaduruda nga mga tao sa lugar. Actually, dira sa lugar, no, sa area, no, we're na-recover naton ang bangkay. Why Aha. dira pamalay, no, kung Mm. even kung may maglupok dira ang armas daw, why magid may makabati. Tungod Makabati. nga maligwin ang lugar, kag why gid pamalay. Mhm. Mhm. Sir. Sige. Sige sir, kabay pang ma-resolbar ni ang kaso ni Kamatagan Justisya ang kamatayon sa niyang biktima. Seluhan ko lang sir, ang report nga may babae nga biktima sang hold up or abduct, i-confirm ko lang na sir kung tuod ni. Yes, sir, no. Inang report, no, natabo man, no, na narespondihan naton alas 8:30 sang kagabi. Aha. So, but accordingly, no, based sa statement man sa atong biktima, ini siya ginabdak sang alas 10 sang aga. Mhm. No? Then, nakaschedule din siya nga magdeposito sa kwarta. According sa iya, pag going sa bank, no, pagpanawag niya sa tricycad, may nag-spray sa iya. No? Mhm. Kag nadulaan ni mo kag karga sa color gray nga van, no. Mhm. Then after dito may nakita siya nga tatlo nga tao sa sulod. Why na siya, no, nakabugtaw sa 8:30 na sang gabi, kag dito na siya sa kilid sang dalan sang barangay Nakab, no, Talisay City. Aha. Okay. Sinong alang gani sang ining victim sir? Kung may ara ka dalistahan. Pangalan, dali lang ito Sige. na. Sige sir. Then, Take your time sir. Las 7:52 Action Radio Philippine Standard Time. Manog deposito gali ni sang kwarta sa bangko ho. Laban-laban kin sundan ni sa. No may spray May spray. So posible na dulaan ni siya sa pangalibutan, nalipong ni siya, no? Sir, basta mantiara ka na sir. Yes, sir. Sino ganing alan sang victim sir? So, ang biktima na ito naman si Stephanie Bonda, no? 22 years old, taga residente sang Barangay Hawayan, Silay City, Negros Occidental. Okay. Ma-deposito siya tani sang kwarta sa bangko. Ang kwarta ni sir yan isang isang company o kung ano pasada? Actually, ang victim na ito na gatrabaho in sa Bayad Center, no? Mhm. O kagapati kita nga ining kwarta nga deposito niya, ini siguro ang income man sang Aha. Bayad Center. Mga worth pila ang nakuha sa iya? So, amounting to 15,000, sir. 15,000. Aha. Mayo lang kayo way man sa sir ganano, way man sa sang mga samad-samad sa lawas, ginbilin lang ni siya. So, ginbilin siya. So, sa pag-abot natin dito, may-ari ini siya nga X, no, do sa printed object yung kuritan X ang kamot niya, no, Mm. na portion right hand niya portion. So, may X ini, no. So, according sa iya, why siya kabalo tungod nga unconscious siya. So, dito na lang nadiparahan, sir. Oo, may eggs. Anong patimaan sa na sir man? Ano man may luyag lang ibilin sa iyang pilas atong mga mga naghimo sang kremento or anong plastada man? Actually, sir, no, sa subong, no, that is why nga siya, based sa report namon, alleged robbery hold up, no, Aha. kay subong nagabase lang kita, and ongoing pa pag-investigar naton, nagabase lang kita, no, sa statement sa aton nga biktima, no, of course, no, sa nakita namon, naging alarma man sa part namon, kaya base makapiling, base ano naman nga grupo, pero sa part naman sa PNP, so hindi kami kasiling nga confirm good, no, ang Aha. nga report, no. Aha. Tungod nga may mga ongoing kami nga investigation parte diri sa insidente. So mayara ka mo sir ganapadalman pagid no sa saring kaso. Anyway, sundon lang namon ni Sir Bustamante ang aton diri is pasalamatan ta lang
nga luwas kag wagin man maano ining biktima nga babayi, no? Police Captain, Yes, sir. Police Captain Ramel Bustamante, sir, salamat gid sa information, ha. Ginatag diri sa Aksora Bacolod. Sir, madamo man salamat kay Mayong Gabi. Action firing line. Duha ka mga dalagko nga mga hitabo nagluntad dira sa may Talisa